Paghiwat sang Dinagyang Festival 2023 sa mga weekend, all systems go na. Makahalawat-hawat ang pagbalik sang Dinagyang Festival subong nga tuig. Matapos ang 2 ka tuig nga digital ang papasundayag bangod sang pandemya, balik sa dalanon ang mga tribo. Hiwato ng kasadyan sa Sabado, Enero 21. Mga tribo halin sa Banwahag probinsya ang magapa-indis-indis. Balantayan naman ang 11 nga illumination Sabado sang gabi nga hiwaton sa Atria, SM City kag Festive Mall. Mga tribo suksok ang ginpasigang ang mga costumes ang diri magapasundayag. Highlight naman ang Barangay Tribe sa Domingo, Enero 22. Diri masaksihan ang madugay na nga ginahandaan sa mga warriors kag dancers. Ginaimbitahan gini Mayor Jerry Treñas ang publiko nga mag-upod sa Sinadya kag magpasalamat kay Senyor Santo Niño. Upod ko si Kong Jojo, si Kong Jam, si Vice Mayor Jeffrey Ganson kag mga konsyales. Pinaimbitar ko gid ang tanan nga magkadto diri sa Dinagyang 2023. Nagkalipagin kami nga preparado na gid ang aton syudad sa tanan ng mga programa para sa Dinagyang. Gapreparar kita, but we are continuing to invite everyone. Mag-upod ka mo diri kag mag-sinadya upod sa mga Ilonggo sa Dinagyang 2023. Para sa alkalde, nakahanda na ang tanan. Naplasta ng mga judging areas kag mga stage, nakabantay naman ang kapulisan kag CDRRMO. So ready na rin, no? 100% ready na. All systems go. Ang fundo na ang the honored guest will be the First Lady and the children, and may mga negosyante nga halin sa Manila nga malabot. Magluwas sa pamilya sang presidente, may mga tiglawas man ang 12 ka mga embahada para magsaksi sang kahiwatan. 4 ka senador ang mag-aabot, magluwas pa sa mga dalagko nga personalidad sa showbiz, vloggers kag mga influencers. Nagbukas naman ang Dinagyang Food Festival sa naglain-lain nga mga eskinita sang syudad sa diin mahimo ma-enjoy sa mga bisita kag mga turista ang manamit nga Ilonggo cuisines. Ginhiwat naman subong hapon ang fluvial procession sang Santo Niño nga ginsug-alaw sang linibo nga mga debotos. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.